Dumaguete City, 95.7. K5 News FM, San Jose Antique, 94.5. K5 News FM, Calibo, 100.9. K5 News FM, Rojas City, 89.1. K5 News FM, Pasig City, 103.9. K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo, at kampyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais parating sa bawat buses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May so-so! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, kampyon na radyo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Official overall #1 station in Iloilo City,
K5 News FM Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo, alas 7:05 na sang gabi. Mga ka-K5, 40 days na gid lamang kag Pasko na. You better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kagab-ihon nga puno sang patikim, puno sang kapait, kasakit, kainit, kanamit. Saturday Nights with Langga Kim. Saturday Nights with Langga Kim. Mga istorya sang kabuhi, paghigugma, tagipusoon, kag mga istorya sang puson. Saturday Nights with Langga Kim sa 88.7 K5 News FM. Sabado Nights. Maghihintay na lang na ika'y dumaan. Sana ay maibsan ang aking pangungulila. Trapped in this fairy tale, but I don't wanna wake up in this dream, baby. Ayokong umasa sa paniniwala. Good evening mga ka-K5! Welcome na sa K5 News FM, Iloilo 88.7. Mahiwagan sa lamin, kailan ba niya And of course, panibago naman nga gabi, panibago naman nga Sabado. Kaupod ninyo diri sa inyo sining mga radyo, sa inyo nga mga Bluetooth speaker, sa inyo nga mga walkie-talkie, sa inyo daratagsa ka mga taxi, o kon inyo unit sang modernized bus. Sa subong nga gabi diri sa programa Saturday Nights with Langga Kim, upod nyo ka K5 Kim Montaño Caluyo. How are you? How are you? Kamusta bala ang inyo sining heart? Naga dugs pa bala? And of course, kamusta ang buhay-buhay?
Life may be tough, life may be challenging, pero dapat mga ka-K5 nga nagabangon kita. Bisan kung kaisa dumalumaw-lumaw na ang imo sining nga mga mata. Bato, ilo-ilo. Mahiwagang salamin, kailan ba niya aaminin? Kanyang tunay na pagtingin. Sa mga ka-K5 naton, good evening dira. Sa mga sa mga naga-practice nagalihos ang Kasag Festival, para sa Kasag Festival, dira sa may Libertad Banate, Iloilo. Timing kay nangin sakyan ko nga taxi sa Inso Taxi. Si Sir Dennis Arroyo, taga Carmelo Banate. Good evening. And of course, mga dayat nga gabi sa mga ka-K5 naton, makaupod ninyo ako from 7 p.m. up until 9 p.m. mga ka-K5. 2 ka oras nga pag chika-chika and anything under the moon. Anay ina. Anything under the stars. At syempre, gabi naman subong mo. Kung may nagbuwisit man sa kadlaw nyo, may naningal man sa inyo, mga buwisit na sila. Kung nagubang adlaw nyo, hindi nyo pagdalon sa obra nyo. Yo de ponggol. Kapin pa kunara ka mo sa public transportation. Sa mga dispatcher da, shout out lang da. Dira sa festival. Ay, Karol. Sa mga ka-K5 naton, kung di man ka mo subong nagapamati, sa aton man yung mga relaying stations, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa mga pinalangga naton yung mga security guards. Nga nagabantay na subong sa ilatag sa ka mga buildings nga obrahan dara sa mga universities diri sa Iloilo City, sa may Iloilo Science and Technology University nga mga mambuon tisuyon nga mga security guards dara sa West Visayas State University main campus dara man sa may WIT o kun with mga ka-K5 dabo kita dara listeners and ano pa nalimpatan naton sa mga ospital naman tanan dira sa 180 tanan ka kabarangayan diri sa syudad sang Iloilo. Maayad-ayad nga gabi sa inyo tanan. Dira sa may area sang Mandurriao. Kamusta ka pa niya po nagkamutanan? Ano bala ang gina-crave ninyo subong nga gabi? Ano bala mapulupa ang gidman no? Mapulupa ang aton siri nga tiyempo. Ang inyo siri nga mabantaya, mabatsagan mga ka-K5. That is why nga kaon-kaon na ice cream. Kaon-kaon na shake. Pampabugnaw sang ulo mga ka-K5. Kapin pa sa mga suplado nira. Good evening sa inyo tanan. Sa mga ka-K5 naton. Sa mga government employees. Kamusta? Ara ng ila sa nga mga bonus. Ang ila sa nga mga incentives. Tungan pa sa sweldo. Sana all. Alin sa Philippine National Police, sa mga taga-Philippine Army, sa mga teachers. Kamusta ka mo daratanan mga ka-K5? Sa mga listeners natin sa area sang Haro, dara kay Sir Ben Hermano, dara man sa tawag na no, sa may Little Haniway sa Kubay Haro. Maayad-ayad gid nga gabi sa inyo tanan. Sa mga taga-Commission Civil, sa mga taga-Barangay Luna Haro, kamusta mga ka-K5? Bali Ma'am Aisha Ahmad ko no, ice cream and leche flan. Ay importante, hindi nang magkaletse-letse ang life. Sa mga ka-K5 nato naman dira sa may area sang Lapas, dira kay Mami Immaculate, kag kay Sir Cliff Acosta, sa Acosta family, kamusta ka mo dira tanan? I hope you're doing well sa mga K5 naton. Dira naman sa may Lapus area, sa Rizal Lapus, kay Tita Rena mapangagwapa-gwapa, abaw. Dira sa may Decamay, dira kay Ma'am Veronica, kay Ma'am Maymay, kag Ma'am kay nga nagatutok gid sa aton sa ring pagpangalaga. Dapat gawin, bakit ang
Bato, Iloilo. Sa mga ka-K5 naman naton dira sa may area sang Molo, maayad-ayad nga gabi sa inyo tanan. Sa mga nagatambay dira sa may Molo Plaza, dira man sa may Molo Public Market. Sa mga taga Boulevard, sa mga taga Kalumpang, kag iban pagidara nga mga area sa may distrito sang Molo, maayad-ayad yun nga gabi sa inyo tanan. Trapped in this fairy tale, but I don't. And of course, sa mga ka-K5 naton, dira man sa may area sang city proper, sa may Iloilo Terminal Market and Iloilo Central Market, mga ka-K5, maayad-ayad nga gabi. Kung ano man dira nga naobra ninyo, katulon, kapanagaan, kahugas ang pinggan, kung ano man dira mga ka-K5. Good evening sa inyo tanan. Dira sa may area sang Arevalo, sa mga nagapaliwaliwa dira sa higad sang baybay, sa mga nagaduyan-duyan subok, sa mga nagapamaypay kay do na paangan gid. O sige lang, wala pa tabis ang aircon mo. Aligo lang anay, aligo nibin-nibin. O kag basahan sang tubig ang inyo sa nga mga ato. O para makabatyag kamo sang mabulubog now. Mga ka-K5. And of course, ato naman nga mga listeners dira sa my province of Iloilo. Good evening dira sa my first district of Iloilo. Nagapamati ka mo via K3 News FM Miagao. Po naton dira ka-K5, Kuya AJ. Kamusta dira sa may Miagao, Iloilo? Anong balita da? And of course, sa mga nearby or mga neighboring municipalities dira sa first district of Iloilo, sa mga taga Tubungan, Tingbawan, San Joaquin, sa may Banwasang Igbaras, and other municipalities na nasambit nga distrito mga ka-K5, maayad-ayad nga gami. And of course, sa mga ka-K5 naman naton dira sa may segundo distrito, good evening dira sa inyo tanan. Sa mga kasimano ako dira sa may Banwasang Leon, ikaw ang dayon. Dira sa may Leon, damo na mga food kiosk kag mga balaligyaan, mga ka-K5. Kung gusto ninyo dito mag-shot-shot, o may mga bulubanda man dito, kay fast approaching na nga mo sa nga fiesta on November 25, galing Martes nga adlaw. Mga ka-K5 naton dira. Sa mga listeners naton via K3 News FM Laganas, upod naton dira ka-K5 Kuya John. Maayad-ayad yun nga gabi dira sa inyo tanan. Sa mga taga Saraga, sa mga taga Pavia, San Miguel, Santa Barbara, ano pag inalipatan nato? New Lucena. Sa tanan nga mga taga Segundo Distrito, maayad-ayad nga gabi. Kamusta ba si naglagdos sa inyo tinig? Hindi maganda lagdos, batok. Hindi maganda batok, basa. Dolinugaw. Diba lang mga ka-K5, may ara gina yung members ng family nga hindi maay or hindi kabalo magtig-ang sang mayo malano. It's either lagdos, it's either tawag na basa. Tapos usually na dabla kong lagdos kinabutangan mo sang asin sa ibabaw sang taklob sang kaldero. Good evening man sa mga listeners naton, sa mga nagatutok dira mga ka-K5. Sa 3rd District of Iloilo via K3 News FM Kalinog. Bukod naton dira ka-K5 Kuya Japoy, good evening. And of course dira sa mga taga Kalinog, sa mga kasimanwa ni ka-K5 SB Ray Umalay aton sa nga area manager. Dira sa may Banwasang Pototan. Lapit naman da ang ila sa nga Iwag Festival. Kung wala pang nagpapaliwanag ng iyong buhay, dyan ka sa Iwag Festival. Kung gusto mong sumanag, baka doon mo makita ang iyong dawan. December, na gani kay 5 ans? 16. Grabe sweet 16. Gani yung mga ka-K5, damo sa mga festivals nga approaching na. Ang kulang na lang quart, May mga inughatag na bala sa mga ihado kag ihada. Sa una, kitaya ang mga ihado kag ihada. Subong kita na yung mga maninoy kag maninay. Tapos kita mo na, nagmaninoy kag ng maninay. Nga, hindi mo man tanay gusto, linista ka lang to dayon.
Kapalan ka lang, sige hatag lang di isang inog pa kandila, tag isa mo lang nakagatos. Diba lang mga ka-K5? Mali Sir Arnel 11 Sone. Dami gid ako nadlaw nakita kita K5 ko. Grabe ba? Teka, musta naman ang imo bulan, sir? Diba ka K5 na to dira naman ha sa may 4th District of Iloilo. Nagapamati ka mo dira via K5 News FM Pasig City. Upod nato dira sa technical side ka K5 Edmar Lekinya. Tsakto ko. Sir Edmar man. Sir Eds, kamusta na? Pila na kabulan na yung mga bata? Wala mo kami naging lista nga mang maninoy kag mang maninay, ha? Si K5 Andre lang na sa akon, malista sa akon yung maninay. Bisan hindi pa ko na paghambalan, ilista lang ko to. Mga when this year ba? Mga after a decade. A decade, ganyan. Mga naman ha, sa mga taga-ba natin, kay Sir, kay na, Danis Arroyo, ang sa Inso Taxi, nung sakyan ko to from Festive Terminal. Nagabiyahe naman subong. And of course, mga ka-K5 naman ha, sa may Quinto Distrito, nagapamati via K5 News FM Sara. Dira nga si nga station manager, si ka-K5 Maninay Mane. Ka-K5 Madeline Baro Palek. Sa technical side, si ka-K5 Ka-K5 Herm Foflor. Herm Gidman. Abag-bago na sa. Hi, Sir Herm. May bago naman ako nga talamyawon diri. Do ka budlay ka rin balon mo nga pangalan. Herm Foflor. Grabe ha, Flor ang pelido ya. Ngalan niya lang naguriya sa Facebook. Sa mga listeners natin dira sa may Quinto Distrito, gapadamyaw gali dira ha, si Sir Herman. Herman Felicidario. Dira sa iya sa nga barbershop. Anong barbershop ya, Ma'am Mane? Si Sir Helmer Flores. Or Herman Flores. Nagapamati dira si Pastor. Ay, dayad gid yung gabi dira, sir, ha? Importante dira, sir, hindi magtiko ang panggunting, ha? Kasi kulpi ka karon makadlaw sa akon madunglan. Tapos, sorry, nagtiko gamay. Sa aton sila yung mga live viewers man sa karon, kung gusto niyo magchika-chika, wala ka masangkat siya, bored ka mo sa inyong live. Pwede gid ka mo ha, maka-comment diri kung may mga talamyawon ka mo, kung may nakabwisit sa inyong adlaw. Ibakulon ta. Sang tinaga. No one deserves to be humiliated sa public. Ay, karon! Sa mga ka-K5 naton, bali Sir Arnel 11 Shone, bali always kami nagapamati sa imo ka-K5 Kim. Basta ikaw ang nagaprograma, malipayon ako. Amo na mga ka-K5 nga bisan kung kaisas ti syempre may mga bilang taon masubo man akong kung kaisang adlaw. Pero of course, I have to radiate my positive energy, no, para mabatyagan man ninyo mangin positive man ang inyong vibe. Dara sa kay Sir Region Bataanon. Hello! Kamusta na? Dara sa may barangay Espera. Madami bang pera ang mga taga-Espera? Asara na siya, no? Sa may barangay Espera. Sa may Quinto Distrito. Sa mga nagabiyahe dara sa modernized jeep. Dara sa may WVTC kung Western Visayas Transport Cooperative. Ang ila chairman, Mr. Boyet Parcon. Pamati, Sir Boyet. Hello, Sir Boyet! Tawag na. Ga-text na siya kung kay isa. Gapamati ko di Kim. Masaya biyahe ni si Sir Boyet ni Guru ay. Ang ila sila nga General Manager, Mr. Hali Alcarde. Sir Hali, good evening. Draman sa mga Passenger Assistance Officer. Bungga, tawag ko na sa una. Konduktor lang na, no? Ito mga Passenger Assistant Officer. Assistance Officer. And of course, sa mga driver nga mga humot-humot, naka-day of fresh. And of course, habon. Mga ka-K5 na Dr. Amiritang Uy. Mahiwagang salamin, ano bang dapat gawin? Bakit ang puso'y na ambali Sir Region Bataan. Salamin sa dingding na sa ng pag-ibig. Salamin sa dingding
Balya diri sa Aspera, Barangay Aspera, Langga Kim, damo gid pamati sa imo kasi gabunggin. Paano gid bing kasi gabong be? Bang bang bang. Ako sa kamo dirahan, ano naka Bluetooth speaker or naka mini sound? Okay, nyo nang mabatian yung mga K5 mini sound. I don't wanna wake up in this dream. Salad do, init pa. Salad na gani, init pa. Naguma na to ang mga salad kung init. DJ Yash Azulbon on the mix. Puso ko'y mapapit. O, tamyawon to di Banbe. Mahiwagang salamin, kailan ba niya aaminin? Kanyang tunay na pagtingin. Sir Chris Banyola, Langga Chris Banyola, good evening. And of course, kay Langga Julie Botero. Shout out sa mga taga-ban natin, taga Libertad. O, naman sa kay Ma'am May, Langga May Amozon El Chico. Ano mo ang angkor na newscaster ng El Chico, Ma'am May? Ice cream and leche flan. Ako kay na ice cream, tapos kagabi shake. Grabe, puro tapos mareklamo nga natrangkaso kag naubo. Sa aton sa ring K5 Mobile Taxi Patrollers, kag K5 Iloilo Solid Supporters, mga ka-K5. Ang bali Ma'am Yasha Salmon, ubos na ang bonus. Nahunos na ang bonus, mga ka-K5. Dara kay Sir Earl John Pandagani. Good evening lang Kim, watching live dara sa may news site public market sa Hordan, Gibaran. As kay Sir Mayoka Teresang Kandado Kamana. Damo kay nadre mga nagapa-shoutout subong mo. Dara kay Sir Randolph Villaruel Concha. Dara sa good evening sa may ugoy-ugoy ni Tiyoy Boyen. Sa bakeryan sa Sara. Ano ang namit dara sa bake shop ni Sir Boyen? Good evening man. Sa kailangga nabnab impasta. Ma'am Kim, patami ako lang amon baby. Always good ka pamati sa K5. Si Astrid Queen, si man. Grabe nga mga pangalan, pang Wattpad na nano. Sa kay Christopher Prieto, dara sa may Benedicto Haro. Kamusta ka mo dara? I hope na nakapanyapon ka mo, ha? Total sweldo pa man. Kalabanan, subong actually, nabatyaga na itong traffic. Halin ko to sa may Leon. Traffic dara sa may Pavia, Mandoriao, and even, no, sa may Haro area. Tama, obviously, subong nagalagaw sa mga mall, nagkakaon-kaon. Ito, syempre, sweldo, subong, iban kahapon ang sweldo. Kaki 500, may bilin pa ba? Ang bali nila ganit, tingala, kung nga ganatawag nila nga payslip, kaya nga tapos mo ko ng baton, sleep lang sa imo sa nga hands. Kwarta, mga ka-K5, ang imo sa nga sweldo. Pagid na, kung budlagin man, no, kung empleyado ka lang diri sa Pilipinas, so hindi ka gid magpanggaranon. That is why ang iban, may iban pagid yung trabaho, mga ka-K5, may mga part-time works, part-time jobs. Kag iban niya, may mga negosyo. Hi, buhay. Tama na ganun mga ka-K5, no? Damo pa kurap. Kita agapigado, kita agapigado. Aram lang kung kayo sa mambal, sila nga mapisan ka lang, hindi ka magutman. Mapisan ka lang, maayadan ka sa kabuhi. Pero there are times, bisan na mo kapisan, bisan na mo ka hardworking. Wala ako sang opportunity mga ka-K5. O kung medyo bulok na yung sistema natin dari sa Pilipinas. Aram lang bago ka graduate, nitaan kayo sang 2 years experience. Ano ka mo? Ulol. Pila na akong edad. Paktabi, sir. Actually, baby, face ako kay cute ako sa personal mo. Tamo, gani kung kaisa, masakay ako sa modernized jeep or bus. Naka-ID na ako sa K5, gani. Naka-ID na ako nga nag-work. Magkuton pa ako estudyante, ma'am. Regular. Pwede man, sir, student, sir. Pare pa ayo. Kay John Kyle, good evening. Kay Ma'am Beth Edar Lilia. Good evening ng Kim. Patamyaw lang sa kunbana. Ha, birthday sa bong. Nagapamati sa taga-tulod-tulod baso sang tanduan. Importante, pa-enjoyan lang siya da Ma'am Beth. Ang pangalan ni Sir Gani. And of course, subong nga gabi. Istoryahan naman natin. Kag sabtungan ng sining parabangkutanon mga ka-K5. At syempre, bali si Sir Herman Flores. Ang tag-iisang barbershop. Si Sir Herman Flores ang text. Damo-damo, to pangalan.
Mga K5 J. Herman Flores, kaya pangalan niya. Ano to, imo to? Floor pala. Si Sir Herman Flores, ang tech naton subong tara sa Sara. Si Sir Pastor Helmer Felicidario, ang barbero. Na-mix up. Patawara ako. Tao lang. And of course, aton subong nga pala mangkutanan for this Saturday night. Mga langga. Especially na sa mga madugay na malayang relationship. O kung nagasulod na sa paminsaron, ang pagpakasal, or ang pag-settle down mga ka-K5. Kung may settle down, may settle up man bala. Sabor? May settle right and settle left. Huy! Aton subong nga pala mangkutanan mga ka-K5. Langga. Ano bala ang dapat nga i-consider o kung i-considerar antes nga magpakasal? Antes magpasakal ay pagkasal kayo. Ay, comment nyo na mga ka-K5 ang inyo sa nga saban. Kag syempre, kung for example, kasado ka na ya, before ka mo nagpakasal sa iyong mga bana or iyong mga asawa, ano ba lang mga gin-consider nyo? Ano yung mga factors nga mambal mo? Ay, ready na ako. Ay, hindi pa pwede. Diba, Sir John Kyle? Shoutout na kay Efreline Baza from Merly. And of course, mga ka-K5, inom ka mo dira ang DTX Coffee Mix, ang healthy coffee ni Dr. Amil Itang Uy. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. For our first set of playlist, samta nagapangape ka mo dira sa mga pasahero man subong, sa mga di pasahero nga salakyan, sa mga series basket mga nagapamati sa aton dira. Hello! Halong-halong na gida sa pagpaulit. Sa mga pickpocketers na nagapanghilig bala na magkuot-kuot sa mga wallet o sa mga cellphone, kabay pa nga magkalatol na inyo sinay nga kamot matubuan sang kalungkoy. And of course, for our first set of playlist, a song from Junella Marilag, a song from Arthur Neri Isalang, and a song from Sabrina Carpenter, Manchild. Oras, alas 7:32 na sang gabi. Apa ni Sir Herm Floor. Na nakibot man ko may barbershop na ko. Na-mix up. Talaga ni si K5 Ramelo. Natayhom man niya si Sir Helmer Felicidario. Mix up ilang pangalan ni Sir Herman kag ni Sir Helmer. Sige mga ka-K5, standby ka mo dra. Chill lang kita na sa aton siring nga mga first set of playlist o kon mga music. And if you have music requests sa mga theme song ninyo sa imong nga ex o kon sa imong asawa or bana, comment nyo lang sa aton siring nga comment section mga ka-K5. Sa liwat oras, alas 7:32 na sang gabi, November 15. Standby. Magapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalaga. Dirigid lamang sa Saturday Nights with Langga Kim. K5 Music FM, championing the lives of the Filipino. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang loyal? Pag may tisi para aron mo abdi ka. Pag may tisi mo, tunod ang may tisi, puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline, vitamin C, mulawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, kontiktado ka pirmi, may tisi, vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo.
Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka parehas ang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais parating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Pulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Ray Espeja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alam sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na estasyon, K5 News FM.
At Tacloban City para ang kampyon ng istasyon K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon ng istasyon K5 News FM. Sa Kalibo para sa kampyon ng istasyon K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyon ng istasyon K5 News FM. Halilrigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampyon ng istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa kampyon ng istasyon K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampyon ng istasyon K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Gid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyong mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan, nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Ako na pinanganak ng kape sa tamo. Bisan noon muna na white pa nakakaaw sa agad yung magkakto si Putsan. At siyempre ni Aramansan, Mighty C! Sigot ka! Tapor, wow! Gabi ka mga tulog ka naman ako, ha? Hindi ko naman tulog ka naman na. 1, 2, 3,
Ilugbo mo. Go. Ilugbo mo. Saan ang last mo na lugbo? Lang nga magtutok sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM. Kay base sa masunod sa inyo naman nga barangay magabisita ang KKB ka K5 Kalingawan sa barangay. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB ka K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may ilido, wala. Banala. Oy, gara. Kilala mo akong mayor, Nay? Ito mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagpati mo, yaya. Ang mga jit-jit na yaman. Ready? Once more. News FM. Ang kampyon na istasyon sa Iloilo. K5 News FM. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo, alas 7:50 na sang gabi. Sana ay maibsan ang aking pangungulila. Mga ka-K5, nagapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagan. Diri lamang sa Saturday Nights with Langga Kim. And of course, sa mga ka-K5 naton dira, it's time to answer sa aton sa ringa palamangkutanon. Kung ano bala ang mga dapat nga i-consider before nga magpakasal mga ka-K5. And
And of course, pwede kita makasabat pinagi sa aton sa ring comment section o kung makatawag via our hotline 0919-0986-314. Again, 0919-0986-314. O kung pwede man, dali sa aton sa ring comment section K5 News FM Iloilo 88.7. Maghihintay na lang na ika'y dumaan. Sana ay maibsan ang aking pangungulila. Kung kamo ang pamangkoton, ano bala ang mga dapat nga i-consider before getting married, mga ka-K5? Ayokong umasa sa paniniwala. May pag-asa nga ba? Sa mga ka-K5 naton, damo na rin may nag-comment kung may nag-message diri sa Anton from Langga Mary. Baliya dapat financially stable naman kamo. Siyempre, according diri kay Langga Mary, nga kung magpakasal kamo or mag-updanay na kamo no, sa iisang bubong. At siyempre, damo sa mga galastusan, mga ka-K5, hindi na pang lagaw-lagaw lang all the time ang inyo nga obra. Kundi may mga bills na kamo nga mga bayran sa mga ka-K5 naton. Kapatamiyaw si Sir Nathan dara sa may barangay Kahigon, Kalinog, Iloilo. Amo na gani ang balila nga hindi lang man niya pagpalangga ang maka-fulfill gina sa inyo sa nga pag-updanay. Dapat tawag na, diba si magutom ka mo kung puros lang na pagpalangga. Damo abi ka hambal nga. Na baka ang puso yaw importante ka palang gaanay lang kita. Paano na sa ulihi kung wala ka mo kwarta, wala ka mo trabaho, especially kung mga bataon pa, sa mga teenagers pa lang dira mga ka-K5, hindi pa kabalo sang ila sa nga mga pag-senaryo, na mabudlayan gid ka mo in terms of finances. Kailangan man ng mangayo ka pa to kay nanay mo, bakal sang gatas sang bata mo, anong bakal dira sa mga pangsahog-sahog dira sa inyo nga bala, mangayo ka pa asin to kay nanay mo. So dapat from the very beginning, antes ka mag-desisyon nga okay, mapakasal na ko kay since ka may ara ka sang kwarta, and of course financially stable ka and may career ka. Di ba na pwedeng wala ka mo pareho sang ubra tapos ma-decide ka mo yung magpakasal mga ka-K5. At syempre it's a lifetime commitment na no ang pagpakasal, kag hindi lang kaugalingon ninyo ang inyo sa nga obligaron. May ara na sa mga bata ninyo, kiranglan nyo na pamahawan, panyagahan, panyapunan. Kag iban pagad niya mga responsibilities that needs finances mga ka-K5. Ikaw, Ma'am Susan Cesar, ano balaya ang imo nga consider before getting married? Kay Ma'am Bings PSG. Ikaw, Ma'am Yash Asalbon. Ikaw yan, may career na ikaw, Ma'am. May financially okay naman si Ma'am Yash Asalbon, aba. Diba no? Pero ikaw, anong gina-consider mo nga antes kaya magpakasal, Ma'am Yash? Okay, damo naman subong actually, despite nga, for example, mga line of tuna, especially sa mga tawag na, no? Late 20s na bala mga ka-K5, ang iban wala sa naghapon nag-opt magpakasal because they're considering man ang iban pagid nga mga factors. Iba nagkaka-discourage nga magpakasal tungod riya nga makitaan mo iban damo ginaabuso physically sang ilan sa nga mga partners or sang ilang mga bana. Okay, ite syempre ang baga nila mabalaan mo gidang tuod ilang nga batasan mga ka-K5 sang isa ka lalaki or isa ka babae once na nag-updanay na kamo. That's why nga damo nag-offer living together sa isa ka balay or isa ka apartment despite nga wala pa nakasal o kung nag-live-in sila mga ka-K5. O kag damo sang iban abi sa mga hindi pa sila sure sa ilang mga partners. O tekon for example kung hindi ka sure tapos kasado na kamo to nakapakasal na kamo. O hindi ka man basta-basta diri mga ka-K5. Okay, tawag na no. Hindi ka basta kung gusto mo makigbulag once nga kasado ka na. That is why nga kung feeling mo hindi ka pa sure sa imong partner, na wala mo pa siya nakita as your partner
partner forever, then probably dapat manumdum ka, anay. Diba na mga ka-K5? Ang bali Ma'am Yash Asalmon, dapat financially stable ka mo both side eh. Buligayid ka mo, kagkabalo ka mo mag-atubang sa mga trials nga pwede nyo maatubang sa pila pa kaadlaw. Oo, kung boyfriend and girlfriend relationship palang gani, damo na ka mo maagyan, no bala? Ang baga nila, for example, maka 3 years or 4 years ka mo sang imo sining partner, imo girlfriend or boyfriend, that's the very challenging years sang inyo sining relationship, mga ka-K5. Ang baga nila, once nga nag 3 years or 4 years na ka mo, dapat na gani ka mo magpakasal, bala? Daman nagambal mo. Okay, tawag na, no? O, hindi mo na need pa yung padugayon. May araman gani iya, mga ka-K5. For example, isa pa lang kasi mana sila nga magkarelasyon as girlfriend and boyfriend. Pero feeling nila sila na yung destined to be one with each other, mga ka-K5. O, decide na yun, engage sila na yun, propose na yun, pakasal na yun. Mga ka-K5 na bala. Okay, isa, it's a matter of right time and right person sa mga ka-K5 naton. Kung kaisabi, you think he's the right person, the right man for you, the right woman for you, pero hindi pa insakto nga tiyempo. Pero may times man, maybe right time siya, pero hindi pa ganda siya ang right person for you. For example, ara ka na yan sa edad niya, as in stable ka na gadya, financially, mentally, emotionally, mga ka-K5. Pero ang imo galing nga partner, hindi pa ya para sa imo. Nagapamati dira si Ma'am Annalie Gardose dira sa may San Juan Molo. Nagapamati man dira sa may Boulevard Molo sa Zone 4 ang dagunan kag Aroron family, si Ma'am Evangeline Apusaga Arorong. Ma'am Annalie Gardose, may gawi lang ga Kim kag sa pakaisaya nga si Sir Enrico. Pakaisa mo gali si Mr. Joker na Mr. Joker. And of course kay Sir Helmer Felicedario, good evening lang ga Kim, nagpagunting niya ba na Vev si Ma'am Mani sa akon. Ginupdan niya gidiri sa may Barangay Aldeguera, Sara. Thank you so much, Yada. And of course, mga ka-K5, mas nami, kung before ka mo yung magpakasal, ara ba lang accepted ka mo sa side, sa family, sang both sides, mga ka-K5. O pwede ba kalain sang inyong pag-updanay? For example, kung hindi iya suportado ang imo mother-in-law sa imo, diba, no? Ang imo nga mga bayaw sa imo, damo sa mga istorya mo na. Pero as much as possible, kung pwede pa man nga ma-fix right away, mga ka-K5, ang inyo nga relationship with your in-laws, mas mayo nga i-settle mo na naana. Para smooth sailing lang bala ang inyo nga family life with your partner, mga ka-K5. Abaga ni Ma'am Yasha Salbon, bali iba niya 4 months pa lang gani, pakasal na sila. Ako makamigo lang ko liwat. Pakasal kami dayon na pagkasunod nga hadlaw. Di ba lang, Ma'am Yasha? So, pira na edad mo, Ma'am Yasha? Kung kaisa, wala man actually sa edad mo. Katag sa una, bala lang may ideal age to get married, mga ka-K5. For example, 27, 28. Dapat ka pakasal ka na. Pero aton nga din ang mga girikana naton. During their days, mga ka-K5, 21, 22, or 23. Nagapinamana na sila kagapin ng asawa. Ngayon, syempre, sa una, wala pa K-12, diba? Pagkalabot nila sa edad nga 23, mga ka-K5, naka 3 years na sila nga trabaho. Pero subong ya with this economy, amo ni nga tinion, mga ka-K5, kag sa amo ni nga mga tiyempo sa mga ka-K5 nato. Kinanglan gid niya nga nga panumduman kung magpakasal ka or hindi. Dapat kilalahon mo anay mo sila nga partner. Kaya baga nila, ikaw ya makapili kaya sang bana mo, sang mapangasawa mo. Pero ang kabataan mo hindi makapili isang tatay, isang ila mangin tatay, kag sang ukon sang ila mangin nanay, mga ka-K5. Abali, Ma'am Yasha Salbon, 34 na ko ama, ano pa ko bi. Papabomba na ko dayon para makita. Sige, Ma'am Yasha Salbon, ngitaan ta ka di sa mga single bala. Ano gusto mo nga mga policeman, mga pulis? Mahiwagang salamin, ano bang
sa mga ka-K5 nato. Awan ako kay isa iba niya, ka-delayed sila ya, hindi sila dayon kapakasal. Kung may mga gina-consider, for example, sila ya ang breadwinners ng ila sining family. At syempre may ginapa-eskwela pang ilang mga manghod, si Tuto, si Nini. Ginasuportahan pang ila sining balay, nagahatag pa sang support sa family mga ka-K5. O kag siya balang sandigan gid in terms of financial mga ka-K5. O there is why kung kay isa ka-delayed sila, galabot na sila 30 tahon, hindi pa sila kapamana, hindi pa sila kapangasawa. Pero may ara man niya nga tungod nga tawag na no sa wound o sa kasakit nga na-experience nila sa mga previous relationships nila. Grabe ang toma. It took a while, no? It took several years before sila nga tawag na no nga heal mga ka-K5. Kaya ang bagay nila, dapat magsulod ka sa isa ka relationship or sa another relationship. Dapat fully healed ka na mga ka-K5. Like kung for example, may mga extra baggages ka pa sa imong past, sa imong previous relationships, madala mo na sa imo sining relationship mga ka-K5 sa masunod. Pero actually, ang bagay nila, sa mga lalaki, wala isang problema, no? Mga ka-K5, kung pilaman yung edad nila, bisan 40 tahon, pa na sila 30 tahon magpakasal. Pero mas would like kayo sa babae, kung gusto mo yung magbata ba ng mga ka-K5, kung gusto mo magkaanak mga ka-K5. Bala ni Ma'am Annalyn Gardose, iba niya ni wala pa makasal ka busong na bago magpakasal lang gakit. Amo na, no? Karagid sang amo na, kaya syempre iban, gaudanay na, live-in, or tawag na nag-romansahan, tantang hindi pa kasal. Sa mga ka-K5 naton, kabalo malaka mo, sarangan yung mag-senaryo. For example, hindi nyo mo nang pagtalikdan ang relationship, ang inyo sining mga responsibilidad. Then why not mga ka-K5 na bala? Damo sa mga babae nga iba niya gusto na nila mga mangin matandang dalaga maglaon mga ka-K5. Pero may araman yang na-realize nila nga budlay gali yang maglaon. For example, sa ulihi isahanon kakapin pa kung wala ka sang kwarta nga inog bayad sa matatap sa imo. Malagit sang mabalikid sa imo or maulikid sa imo. Pero kung may bata ka, at least kapin pa kung medyo madamo-damo bata mo. O kung layo tong bata mo nga may isa pagid ka bata nga matatap man si mo, di ba la? Especially if you've been a good parent sa ila. Gani, subong niya wala na sang pa-ideal age to get married na nga ka-K5. Mabatyagan mo man akong kaisa mo kung ready ka na emotionally and mentally. Kasi syempre, ang pagka-asawa kagbana, damo na sa mga other pagad nga responsibilities nga dapat manimo nga atubangon mga ka-K5. And if you have music requests, Mandatory Bio Health Alert kita anay. Pagbalik naton, mabato na kita sa mga callers, mga ka-K5, sa aton siring pagpangalaga. Oras, 8:04 na sang gabi. Standby ka mo ha. Magapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalaga. Daligid lamang sa programa Saturday Nights with Langga Kim. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbudaw, at yung lang nga panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pagina ng mga luha, lipatan ng problema, magkamon kag magluhog sa bagong paglaom. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay. Wala sang maya ay bisan nanuman kadugay.
2016, sa nangyayado ako ni Dr. Miguel. Before ko na Mexico, almost a decade ago, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapaslis ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magkabila sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpadayon sa lahat. Yes. Wala pa yan. Ubot nga magkaputanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan na sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anong man kabudlay. Wala sang baya ay bisan anong man kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Miguel. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay sa aktivisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagan, naging pangabuyuhan ko. Salamat gid Dr. Miguel sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninunga nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawan. Kita, padayon nga mag-aungkong, bangod wala sa bayaay, bisan, anuman ganun. Handa magpalangga, serbisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong, sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang akon nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or
untat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat, and fortunately nabaton ako no. And after 6 months gin-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kan K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minhoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minhoy. Rako nga mga lessons nga akon na natunan kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi nga mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Minhoy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay anuman kadugay, wala sang bayaay anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasugo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Nagumpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Dinapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Oy. Never ko kina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kaya binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Doc Ramil Oy. Tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalakuan ng mga estasyon, pero nahimo na naton hindi lang tungod sa akon patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous, so I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Oy. Ako si K5 Ray Espeha Umalay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyubong sa bagyo nga paglaon.
Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss god. Kung makasala man gid ko, makumaki-makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So ang akong naanuhan ni boss nga gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko paglakat na niya halin sa balay adto siya og clinic hambal na di siya mang si Inday nang paimno nimo na Dios kay padalan ko na diri bulong. So pag abot na niya sa hapon hambal din siya mang ginpainom na niyo si Inday og bulong gipa-Diyosan na hambal ni Inday Joy. Oo pang tapos na. Si amo na ang Kampiyon na istasyon sa Iloilo. K5 News FM. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo, alas 8:16 na sang gabi. Nagapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagan, diri lamang sa programa Saturday Nights with Langga Kim. This time, nagka-standby na sa aton siringa linya mga ka-K5. Agad magsabat sa aton siringa palamang kotano. Abali Sir Helmet. Abali kaway-kaway sa mga single mo, grabe ba? Ibayaw biyang TLB sa mga single dera. Mga juwang-juwa na sa gusto ng mga sawa kag mamana pero wala gyapon ha. Ano kulang sa diskarte kung wala gyapon may nag-aabot. Sa mga ka-K5 naton. This time may naka-standby na sa aton siringa linya. Hello, good evening Langga. Hello. Good evening, Palangga. I miss you. Ba? Dugay-dugay ka wala katawag ka K5 Nathan. Kamusta ang buhay-buhay? Kamusta dira sa may kahigon kalinog? Ari, medyo busy lang Palangga sa kaso sang water deliver. Lain na subong ubra mo? Ari na ko subong dire sa amon pero may gamay ng negosyong water deliver at tubig ko. Aba, sabi negosyante na gid si K5 Anita na. Base sub... wala din siyang kabudlay dire, wala din siyang kapital kundi kabudlay ng kapital ko dire mo. Kabudlay kag kusog mo no? Kusog mo, nakatakwat da. Kasi Palangga, hindi man ni miniraro kundi katuburan ini siya nangalin nga tubig. Katuburan. Gina-deliver mo da sa mga kabarangay ninyo? Is na kayo nga pamangay dito sa mga barangay Sigon, Sitio Pisao, ina-deliveran sila kay ang tubig dire medyo malayo. Yung container, pinagay sa container, 35 pesos man lang. Aba, grabe ba? Ano ginadala mo, ginasakay mo sa tricycle o kung ginahakwat mo, ginpakadto sa ila? Tuwang gid kay wala pang karsadahan din. Ginatuwang mo pakadto sa piyak pagid nga barangay? Hindi ata mga kabalayan nandire sa mga dala sa may kahigon man. Dire sa may barangay Kigon kay mabudlayan nga sila mabudlayan mo sa goritas ng tubig. Ay kalabanan mga babae ang nabilin sa panimalay, wala na siyang bana kay naginobra ang ilabana sa kamputi. Wala siyang lalaki sa sulod siyang panimalay medyo tsamba-tsamba ko kay medyo masako ako dito ang 35 isa ka container isa pulo mag container na pagwa ko. Aba, grabe ba? Amo na importante apisan lang kay 5 Nathan. Pero kamusta ka panyapon na da kay 5 Nate? Tapos ang panyapon Palangga. Dapat i-ano aton subong nga palamang kotanon subong nga gabi? Ay, sorry Red. Kaya medyo late na ko monitor ko. Sige. For the sake sa aton siring nga mga bago nga mga viewers, kag sa imo man ka kay 5 Nathan, ang aton subong nga palamang kutanon kay 5 Nate. Kun Langga Nathan, ano bala ang dapat nga i-considerar o i-consider antes magpakasal? For example, sa imo, at your age, subong pila na edad mo kay 5 Nate?
Sa 25 na pero wag pangitam tani partner ko na wala iba. Wala pa swerte. Pero kung ikaw ang pamangkuton, ano ba lang dapat nga i-consider mo? Paano mo mambal nga ready ka na nga magpakasal kay 5 Nathan? Anong dapat mo nga ipreparar? Anong dapat nga i-consider mo antes ka magpakasal? Ikaw ya bilang isa ka lalaki, kag advice mo man sa iban pagidra sa mga babae naman kay 5 Nate. Ako nang nung kay subong aray na ko naman sa saktong edad, kag balaan ko naman ang gusto, no? At lang yung mga kabiyanan. Ayun nito sa sada 25 na ko ngayon na subong 25 na 2000, March 11. No, ara na sa saktong edad. Kasi 5, dapat na ito nunahon, no? Kasi na ang mga bagay-bagay, hindi na kita bala mag-gasto pa sa aton nga pag-unahon. No? Dapat na ito unahon. Aton gud mismo nga pugalingon nga animalay. No? May ara na kita bala nga balay. Mag-successful, matuman naton, kag mabot naton aton mga handom. No? Amo na nga siguro amat-amat naman kita sa isa-duha. No? Patagto naman kita sa isa-duha. Masidings kita, nahimo lang, may trabaho kita. Ano kita, ipakita natin nga mangin mayo atong trabaho, mangin mayo atong serbisyo. No? Para hindi kita madulaan basang trabaho, ay ipakita natin nga wala kita nagapabaya sa atong trabaho kay tumalagsaman lang kita kita sa sina nga trabaho, no? Pag makabot na time nga naka-savings na kita, amo na nga kilalahon naton ang aton na mangin partner sa uli nga mga adlaw, kung bala, mangin mabaton niya kita, kung ano aton simtangan, kung sigado lang aton kabuhi, kung aton pagpabuhi, kung bisa tatlo na kabisis isa kadlaw kita makakaon, kailangan mabaton lang niya kung ano kita. Kaya mangin kontento sa aton, no? Para lang wala kita sa nalsulan sa oras ng mga adlaw, no? Kaya magabot ang adlaw nga magbulag-bulag kita, maburbudlay na nga kasado kita, no? Antes natin mo ng mga bagay-bagay, kailangan ano ba dokumentasyon natin ng pamatasan, no? Kang aton mga partner. Oras ng mga adlaw, certified palangga din. So, ang imo, dapat kilalahon, anay. Dapat may balay ka mo, anay. O kag-arab lang physically and mentally stable na kamo. Sarangan nyo na ang tanan niya mga possible yung mga pagtilaw. Kasi syempre, di ba lang ganitan, no? Hindi lang man na puros namit. Or ka namit turn lang sa isa ka relasyon, especially kung mag-asawahay kag magbanahay na kamo, di ba, no? Agree kasi na kay karon. Nagparasod-asod kita, may balay kita. Tapos, ato ng partner, bago lang kita, di kita ron nag-aaron mo siya ng pagkasal. Ikaron, sa pag-upod ninyo, ara na ka mo, sa inyo panimalay, ikaron may pakita, sabi nga, hindi mamnami pamatasan, tapos may pakita man siya, hindi mamnami pamatasan, ano na lang ina sa mga uri ng mga nadlaw, ay ito managani antes kita maghimo sa sina mga bagay-bagay, paturo naton yung bala mga kontento na kita, kontento na sa simo, dapat wala kita sa nausulan, no? Nga mo nang pili naton. Kaya hindi na karon nga lago nga bayo, naton pagkabahon kag islan lang, na? Amo na lang mga dapat ni mo onda, nga mo sigurado kita, no? Mangin ano kita sa aton nga tawag nga pagpangabuhi, may seryoso kita, hindi kita lang sila nga lumpat-lumpat la aton nga pagpangabuhi. So, amo na imo kahit siyempre, hindi man na pwedeng gindilapan mo, iluad mo kung matak-an ka na kay 5 Nathan, di ba la?
That is why nga dapat preparado ka. Kag baton yung isa kag K5 Nathan. Pero ikaw nga K5 Nathan, ano ba lang ang ginapangita mo nga characteristics ang gusto nimo nga mapangasawa K5 Nate? Amo na nga sa K5 palangga Kim, tugid nga si mo nga patiyak sa tanan, no? Dili sa subong, sa kahanginan, dili sa may sa K5, no? News FM. Isugid ko sa inyo, ako tao, no? PWD ako, PWD, hindi makakita isa ka bulag. Pero, hindi akong, bisan hindi ako makakita, wala ako nagpasundayag dito sa amon banwa, no? Na magpakalimos, muna, hindi siya ninyo hindi kakita, PWD, wala ako nag-amosina kay sina nga mga bagay-bagay, no? Nagapakapos lang kita sa sina ang mga bagay-bagay. Wala kita nang pangabudlay. Ako diri punto sa subong i-share ko lang, dami kong halin sa atong pinangbudlayan, halin sa atong tinuluan sa atong balhas, no? Kaldugo, haros wala na itong dugo sa pagpangabudlay. Wala ako silang, kundi, isang sa piyak ng tanan, nagatrabaho ako, nagatungita ko sa ma-income, isa ka mga nagdaw, wala dito nagpabaya sa K5 team, no? Kaya susubong, nagapurong Duro Garden ang kudiri, kung wala delivery sa tobe, ay ara man na naka-Duro Garden man ang kudiri, kayo na, kaya ko man lang nakakita naman kami isang buyer sa akong tanglad, nakaharvest ako, medyo nakarukaloyan man kita. Basta nga, wala lang kita nagapabaya sa aton nga ugalingon. Mga matala nato nang nadula sa aton pananawan, pero ang kamot kag TL ara pa na nagagiho sa aton. Share ko la plangga Kim, gusto ko sa tanan ng mga K5 sa subong nagapamati, gusto ko man lang makapangita man isang partner ng mga kontinto, baton niya, kung ano akong pagkatao, no? Baton niya nga, pananggaon ako. Sa pinakasang tanan, nibaloan niya nga, amo ko sini, isa ka PWD, pero, kaya niya ko pati bato. Isang una, nagyan ko man nga mga bagay-bagay nga siling nila, kaya niya ko pati bato, pero, nagabot sa tayo mga, wala nila matuman. Ako na kay mga tungita kasi sa kababae na may kontento kag gidi pinalanggaon, may respeto kung ano sa pagsugod nga nakilalahay kami hasta subong tubtob sa katapusan, tubtob sa matayon, wala siyang pagbago nga pagpalangga ang ikatuhoy niya sa akong kaga palusan ko man siyang pagpalangga yan sakto kaga wala sang kulang. Wala na sang dugang kundi ero insakto lang. Importante baton ya ka, kag palangga ya ka. Kung ano man ang may ara ka, kag kung ano man ang wala ka. Kung na ang ginatawag na genuine love. K5 Nathan, may ano ikaw dara, may talamyawon kag music request kag gusto mo matukar sa mga kagabihon. Gusto ko siguro apat ang request ko. APT. Pati. Paborito mo gid na ano. Ano palangga mo kay do namin ginaplan yung pamatian ng sound niya lang. Ate, wala blalo ka. Do bisan ka kotoy sa subong pero do mabatian na pa nagkakaya pa do gadola man ang kakapoy kay taklaro ng deliveran ng tingisaw. Ano ikaw dara ha? Maki-ay kada karon. Sige, may talamyawon kada K5 Nate. K5 Kim. Una-una man mo salamat sa aton na technician dira no. So po naton sa subong sa kahanginan sa K5 no. Namo salamat sa iban kapag sabat akong na call. Kag sa imo ng K5 Palangga Kim. Namo salamat pa Maria Losada. Yung Kabaya family. Maraming salamat sa tarangan niya na in sa subong
Sa ano kala itong simot na sa live mga siguro sa siya. Ano ilang ko haon number ko dai forward mo lang palangga. Single man ko mo. Haba. Kapangita ka sa palangga. Next turn ko pwede. Sige, sure ka K5 Nathan. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Kampiyon. Sige mga ka-K5, oras, alas 8:30 na sang gabi. Good evening kay Sir Daryl Parcon Fuerte, watching from Duran, Dumalag Kapi, sa Parcon Fuerte family, kag sa Dumalag content creators. Kay Ma'am Ellen Rose Alarba Daanoy, Ma'am Carmel Habana Garcia, Ma'am Lori Abadonio de la Cruz, good evening lang Kim, pa-shoutout lang ha, belated happy birthday kay Glisel Keith de la Cruz, kag congratulations kay Ayin Crisil Katahol, kag kay Luis Israel de la Cruz for achieving with honors top 2, and proud na proud gid si Ma'am Lori. Sir Tristan Wyatt V. Gulay, ni Sir Michael Blazelis, 34 na naka-family Ma'am Kim, late na ako ka-family. Importante bisan late pero gabawi. Wala man ako kaisa sa edad, especially kung lalaki ka, no? Wala man ay problema kung kapin pa kung gusto mo magkabata, medyo may problema lang kung sa side yes ang babae. Ipatukar man kay 5 ants ang kahel na langit. Request natin diraan. Pwede mag-request lang dayon si Ma'am Sunshine sang song You're Still the One. You're still the one I love. Amo na man. May comment kay na nga sabat sa aton nga question pero nadula na di ala pasensya gid ha. Kaysa daan na aton sa nga comment section ay abang. Bago pa lang nga nakakita dula na dayon. Sige balikan na naton i-check naton karon sa phone. Ang pagin naton nga monitor ang inyo sining mga sabat sa aton siring nga palamangkutanon for tonight mga ka-K5. And of course mapapakot-pakot kita karon na sa mga words naman mga ka-K5. So gonna standby ka mo ha, dapat naka-like, follow kag naka-share sa aton siring nga program tonight. Oras alas 8:32 na sang gabi. Excited na gid si Sir Nathan nga magpamati sa iyang gin-request nga patsi. May problema. Ipatukaran na ni ka-K5 Andre La Pastora. Rudlo, Montana, dira sa may city proper. Maayad-ayad yun yung gabi dira sa imo. Ano nagapamunit ka na subong, sir? Kamusta ang buhay? Magapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalaga diri lamang sa programa Saturday Nights with Langga Kim. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso! Gid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyong mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan. Nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. May ara ka sang libre nga radyo!
Ako na pinangalaki nga kape sa tango. Bisan ito muna na white pa nakakamahaw sa agad yung magkakdo si Putsan. At syempre, may araman sa Mighty C. Sigot na. Tapor, wow. Gabi ka mga tulog ka na raso, ha? Hindi ko na matulog. Alam na. 1, 2, 3, go! This time ba is katunta? Iloko mo. Go. Iloko mo. Saan ang last mo nagloko? Gabi. Wow, gabi. Iloko mo. Iloko mo. Iloko mo. lang nga magtutok sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM. Kay base sa masunod sa inyo naman nga barangay magabisita ang KKB ka K5 Kalingawan sa barangay. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB ka K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. May kinindo, wala. Aba, nalang. Oy, garap. Kilala mo akong mayor, Nay? Ito mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagpati mo, yaya. Mga jit-jit na yaman. Ready? Iwas mo na! Oh, para sa mga sino una? Sige, ladies and gentlemen, ari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho!
Kahit ka mo tatlo. Okay. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round, i-products mo na! May puso! Grabe sila na, guwapa, oh. Sa mga kutos. Okay, kamo ang mag-judge kung sino taon. Okay? Pagi sa pagpalakpak. Isang putang-putang na sakit pa mo. Okay, naisip po namin, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag niyo mag-iisip lang sa mga pumuluyot na pinalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukan sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang ang bilog. Six lang ang pinalaga. Contestant number 2, Nanay ang Tatay Mang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2, Aling Dumisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nico. Mga batong kasang isang box na DPX Coffee Mix. Kami. Uy, ito na lang alam, ha? Mga batong na pag-insang Pisos! Nakalize water. Ay, nakadlaw siya. Yung mga piso, galing ihata, nakadlaw siya. May nag-piso pa na water sa mga. Aray, udap tipwell. Tipwell ang tubig. 100! Tumutubo, pasakay. Pasakay ka. Tara na. Ini sa ikor ko lang binog. 200! Lupa pasakay. Enjoy ka. No. Ano ba yan? Ito kakapoy niya, ha? 300! Na pagdating mo sa lagbong ako ano? 400! Kami? Tutuha. 500! Lipay mga... Nalipay sa iko. Wow! Ano ba ang mga sa K5 News FM? Okay. Liwatotang hambang naton hep horay lang pero ang hambata K5 News FM. Ang K5 duwa ka palakpak sa dalong. Ang News FM bayaw sa babaw. That's not episode na yung nag-report na nasa. Okay. Ano to? Ang K5 sa babaw. Okay lang ay. Wala problema ba pa ka lang yabon. Sige ha. 1, 2, 3, go. K5 sa babaw, News FM sa dalaw. 1, 2, 3, go! Sagad? Oo, sagad sila. 1, 2, 3, go! Congratulations! Okay na. Ikaw ang itaon sa Hepep Huraibot sa lingon ikaw mambang sa aton na jackpot round. Okay. Kung sabihin, pwede ka kadaog
Ang pinaka-lubos natin 500. Kasi 500. Okay, ready? Okay, go! Ano boy? Uy, matanda! Matanda! Tanda mo, pa-shoot pa! Oh, hindi ka sa nag-type na agad! Dali lang. Bagong ulo dapat pero wala daya. Oo. Lugo, ano tayo? Matulog maglugo? Sino maglugo? Si Papa! Ready? Music! Ikaw lang daw mayroon ka sa bagong radyo. Mayroon ka sa isang box na DTX Coffee Mix. Wala nalipay? Okay. Amo na lang nalipay na. Tapos nasaan ako na? 500! 1,000! 1,500 pesos! Wow! Yeah! Sige, ano ba ang basta sa main time na siyempre kay Doc Ramiro? Maraming salamat. Sige, lipay na lang. Hindi ka na maglantaw kung hindi na to. Alam ka ta. Ano man ba mo kay Jack? Madamogid nga salamat sa aton mga ka-K5 sa barangay na Bais Mandurriao sa ilang mainit nga pagbaton sa aton mga ka-K5. Padayon nga magtutok sa K5 News FM Iloilo para mabalaan kung sa diin naman kami masunod nga managtag sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. K5. O ikaw, ano bala ang imo kinapamatian? Tutok na sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Wow, may puso. K5 News FM. Ang kampiyon na istasyon sa Iloilo. K5 News FM. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM. It's 8:48 in the evening, November 15, 2025. Good evening kay Langga Toto Binya sa Malia K5 Kim. Good evening, nalingaw man ko pamati sa imong program. Thank you so much, Sir Toto. Kamusta si Nunoy? Diba daan, no? Kung may Toto, mayara man yan Nunoy. Good evening kay Langga Vincent Surabilia. Shoutout dara sa may Tabuk Suba. Di nga Tabuk Suba, may haro, manabi kay lapas mo, no? Diba? And of course, sa mga K5 naton, kay Ma'am Eden Rose sa Alharba Daanoy, nga nagatutok sa aton nga pagpangalagan. And of course, mga K5, ang iban pagidiri nga mga comments and suggestions regarding sa kung ano ba lang dapat i-consider once nga or before ka nga ikasal. Ang baldiri nilang Jason. Ang baliya, in terms dapat compatibility, gina-consider mo man ang compatibility sa inyong core values. Do you share similar beliefs parte sa inyong family? Paano ka mo mag-handle sang problema? Kag ginarespeto nyo bala ang differences? Ang kinaiya sang isa kag isa? Pag nila shared values matter more than shared interest. Shared values matter more than shared interest. Sabi namin. And of course, in terms of the communication, mga ka-K5. Because ang marriage, nagkakailangan sang honest communication, healthy conflict resolution, kag ang ability to apologize and compromise. Morgani, no, for example, ikaw may sala, you know how to say sorry. You know when to apologize, mga ka-K5. For example, puros ka mo ma-pride, mga ka-K5. Despite nga sala na sang isa, wala pagyapon nag-apologize, siya pang maisog, then probably hindi ka mo makaresolve sa mga problems once nga nagpakasal pagid ka mo, diba na? Because if you often end up in toxic arguments, it's a sign that you need to fix communication first. So dapat kabalo ka mo mag-communicate
sa isa kag isa effectively mga ka K5. And of course, nga gaintindihan na kamo bala no kag ma-resolba nyo, mahatagan nyo sang solusyon kung ano man drang inyo sa nga problema. And of course, financial readiness. It is because nga ang money issue are one of the top reasons for marital conflict. Sa mga mag-asawa, kalabanan, ang ginaawayan tungod sa kwarta. Okay, dabalap, mabatian mo man sa ginikanan mo kung sa inyo, mandara kung may mga bana kag-asawa na kamo or kasado na kamo. Wala kamo di wala kita di bugas. Wala kita inugsudan di wala sang barakal di sang gatas ang bata mo. Wala sang inugbayad to sa tuition no, may project sa mo to, may project sa mo ni mo na. Dabala mga ka K5, tamo sa mga mag-asawa. Nga iban naglala ang mga problema tungod sa kwarta, sa mga utang and everything mga ka K5. So dapat financially ready ka mo and somehow financially capable ka mo mga ka K5. Kaya for example kung magkasal ka mo mga ka K5, kalabanan na may mga problem sa salary sa salary or sa sweldo o kag sa mga utang mga ka K5. And you have to talk about spending habits man. For example, balaan na sang asawa abi nga hindi man amo ni ang tawag na kadako iya ang sweldo sang iya nga bana pero gastadura siya. O parcel diri, parcel didto. O mga unnecessary bala nga mga spending mga ka K5. So dapat may istoryahan nyo na ng mga spending habits o kag ma-observe nyo na sa inyong mga partners. And of course, dapat may saving goals man kamo, maka-save kamo mga ka K5. Bali man Sir Michael Bliselis, wala bugas kag wala gatas. And of course, sino ba lang gabayad sa mo na, especially if the two of you are or have that tawag na career mga ka K5 or trabaho man. Kung kaisa na istoryahan nyo kung din kay sino nga sweldo magahali ng bayad sa kuryente, bayad sa allowance ni Tuto, ni Nini, mga ka K5. That's why nga in order to be financially ready, dapat before pa lang kamo magpakasal na-plastar nyo na and na-share nyo na sa inyong mga future ba na kag-asawa kung ano ba lang thoughts nyo about this financial aspect mga ka K5. And of course, you have to have plans for big expenses mga ka K5. And habagan nila sa financial aspect, transparency is the key. And of course, you have to be emotionally matured mga ka K5 because you should be able to handle stress nga hindi mo kinanglan nga magpasingit tudo-tudo o nga magsininggitan da sa imo nga partner mga ka K5. Dapat matured na kamo before emotionally antes kamo magpakasal. And of course, you take responsibility for your actions. Naga-desisyon kamo together kay kung kaisa bala no, gasalang isagang inyong mga desisyon, wala kamo naga-meet halfway. Nga tawag na no, mag-girlfriend boyfriend pa lang kamo. How much more pagid kung mag-asawahay na kamo mga ka K5, diba lang? Good evening Sir Sal Bukuyan, good evening DJ. Live la ko diri sa may barangay Tikod La Paz nga naga-work sa dako nga junk shop. Kag nagatagay-tagay sa upod nila dira si Nong Rey de los Reyes. Pagkatapos tagay tulong na yun wala sabit. Importante behave wala ka mo nagasinggit sang inaway, wala ka mo nagamaoy, wala ka mo nagapangita sang kontra. Kag hindi nyo man pag-adlaw-adlawon ng pag-inom or ang pagtagay-tagay o kaya ang inyo dara nga mga liver da karon. Pa-shoutout kay Toto Ryan Dirondo, shoutout idol, ano bagay sa upod sa ka-boardmate man nga nagapangin nangawat sang kwarta. Nalipatan ko lang ang wallet ko sa CR, pagbalik ko wala na unod. I-report mo sa imo sa nga landlord. Kag mas mayo kung may ebidensya ka nga siya gid man niya nagakuha. Kahit syempre hindi man kita kapato-pato or tawag na mas for example kung may reklamo ka, mas mayo kung may ebidensya ikaw, diba lang? Pulo pa na lagi anay dira or report mo sa imo nga landlady or landlord dira mga ka K5. And of course dapat man nga naga-align man inyo sa nga mga life goals. Before ka mo magpakasal dapat na discuss nyo na istoryahan nyo na ang inyo plano sa career. Kaya diba mga ka K5 most of the time ang mga
mga babae, gina-set aside nilang ilang nga career, kay kalabanan na may mindset, or may mga lalaki, gidya, nga ang ilang thinking, nga ako ang ma-provide, so diri ka lang sa balay. Ako ang matrabaho, ikaw diri matipan sang pamilya naton. Pero to syempre, may iban man yung mga babae, nga mga career woman man. So syempre, they studied for a couple of years, for long years, mga K5, nag-eskwela ka, as sa college, makagraduate, naka-masteral ka and everything. Tapos, kung for example, wala ka mo nag-aagrihan na, mabalay nga, gusto ko pa yung mag-work, gusto ko pa yung sang career development. Pero kung wala ka mo nag-intindihan na isa mo na nga bagay, mga K5, there will be a deeper conflict pa sa ulihi kung mag-updanay na gid ka mo. And of course, dapat na istoryahan nyo man kung di inyo gusto magtinir, o kung gusto nyo bala magkabata, kagkunpila, o ang mga pagpati ninyo about parenting, paano bala magpadako sang bata, what kind of discipline ang inyo nga i-inculcate sa ila or inyo nga i-practice. And of course, you have that long-term ambitions man, yung mga pag-aistoryahan. And of course, you have to discuss as well ang ginatawag nga family dynamics. You have to consider ang mga boundaries sa imong nga in-laws, sa mother-in-laws mo, sa sister-in-laws mo, mga ka-K5. And expectations ninyo sa inyo sining living arrangements, cultural or religious differences, traditions and roles. Kaya for example, di ba may mga mag-partner, for example, mga ka-K5, medyo nabudlayan sila kung mag-decide magpakasal sila, kahit syempre damo conflicts. For example, lain ang ilang relihiyon, lain ang inyo drang mga pagpati, mga ka-K5. That is why kung kaisa, di ba may mga nagapa-convert in sang religion, para lang matigayon ang ilang nga kasal for the sake of love, mga ka-K5. So dapat nag-istoryahan na before ka mo mag-settle down. And of course, you have to consider man, or you have to observe kung may mga red flags, mga ka-K5. Think twice ka. Kung for example makitaan mo sa imong partner nga hindi siya marespeto or kulang siya sa pagrespeto sa imo. How much more pagid na kung magbanahay kag mag-asawahay na kamo or mangin kasado na kamo. So for example, wala siya nagrespeto sa iba niya tao sa palibot ninyo, kag ikaw mismo bilang partner ya, girlfriend or boyfriend, wala ya kag ginarespetar o kung ginataha, o medyo mapulupunan panomdom ka na. Kidayon ko pa bala ni, pakaslan ko na bala siya, mapropose ba ako sa iya, sabton ko ni bala siya. And of course, for example, kung nakitaan mo nga dumasami, nagabutig siya, mga ka-K5 red flag na nga dapat manumdom ka na. And of course, for example, ang imong partner very controlling, arab lang dugin nakuga ka ng mga ka-K5, very possessive and very obsessed, mga ka-K5. Obsessed, mga ka-K5. How much more pa na kung magbanahay na kamo mag-asaway, mambalaya, sige may papel na kita, kasado na kita. Akon ka lang. Ako ang masunod sa balay gani. Dapat akong sundon mo tanan, pati pamayo mo, pamiste mo, tanan and everything, di ba lang? So, kung nakitaan nyo na nga muna nga mga types of red flags, mga ka-K5. So, panumdumon nyo na. Magduha-duha na kamo bala, or you have to think twice na. And for example, there is jealousy issue, mga ka-K5. Sobra siya kaseloso or sobra siya kaselosa nga wala na sang lugar. Maybe you should think about it. For example, nang luib siya before, kag there are a lot of times nga nakapangluib siya, mga ka-K5, do habit yan na. Do arat na sa pinamatasan niya. You have to remember sa ulihi, what if himuon niya na nga kasado ka mo, makaya mo ayhan? Mga ka-K5. And for example, emotionally or physically, ginaabuso, yaka ginatampa, yaka ginadapal, yaka ginasumbag, yaka nga magnubyuhanay palang kamo, or magnubyuhanay. Magnubyuhanay or magmigahay palang kamo dara, mga ka-K5, GFBL. Or mag-live-in partner, ginasakit ka na emotionally, arab lang ginayaw-yaw ka, ginapabatyag sa imo nga wala ka pulos, ginapabatyag sa imo nga hindi ka worth it, ginapabatyag sa imo nga do kulang ka para sa iya. Mga ka-K5, then you should think twice. Hindi lang twice, kundi thrice. And for example, ginapatupan niya ka. For example, mag-away ka mo, sumbagon niya ka, dapalon niya ka, sampalon niya ka, tadyakan niya ka da, sipaon niya ka da. Manumdum ka na nga daan. What if sa ulihi, mangin kasado na ka mo? Ano pagidayan ng kaya, yung himuon, adlaw-adlaw na ka mo ga updanay sa isa kabalay, di ba la, Sir Mayo? Mandara sa may sitio Pagas, Leon, Iloilo, sa may barangay Tagsing, Leon, Mandara.
Ang baga nila, marriage won't fix these problems. It usually magnifies them. So, kung makitaan mo, for example, perfect score yan sa mga red flags, duha-duha ka na. Kung dapat mo na siya nga pakaslan, kukulang siya sa respeto, kung butigon siya, kung very controlling siya, kung grabe siya kasi luso nga wala sa lugar, kung permi or kapilaya nakakabeses nga ginluiban, yung ginaabuso ka emotionally and physically. Mga ka-K5, for example, mangin kasado na kamo, kag may mga kabataan kamo, and your children mangin expose ni kag maka-observe sa amo ning kind of marriage nga mayara kamo, environment, mga ka-K5. Probably ma-adapt ni nila kag maka-influence ni sa pagpadako sa mga kabataan. Baganin naton, makapili ka sang bana kag asawa, pero ang bata mo hindi kapili sa kung sinong nanay o kung sinong tatay nila. And of course, readiness for commitment. Ang pagpakasal means you choose each other daily. May aragid nga times nga duga ka fall out of love ka, duga kadulaan ka sang gana sa imo nga partner, mga ka-K5 sa asawa bana mo. But then, mga ka-K5, you choose sa gihapon ang inyo sa nga relasyon nga salbaron, mga ka-K5, and you choose to stay, mga ka-K5. Dapat kabaluman ka mo nga mag-stay despite sa mga disagreement. Mga ka-K5, you have to work through challenges. Kag mangin loyal, kag responsible. It's not just love, it's commitment. Kung gusto nyo na nga mag-step up or mag-settle down sa mga langga-langga naton dira. And of course, the ability to live together harmoniously. Kaya nyo ba lang mga household responsibilities? Kaya can you share space without constant conflict? Ginasuportahan nyo ba lang ang habits and routines sa mga handom sang isa kag isa? Kaya baga nila, living together reveals a lot. Dira mo mabalaan gid ang batasan sang isa ka tawo kung nagaupdanay ka mo everyday sa mga ka-K5 nato. Bali, Sir Sald, buko yan. Bali, hindi man pwede nga kada isa sa ila ilang sundan, kundi dapat balance lang, wala sang lamangay. Una nga no, for example, ikaw may sala, learn to say sorry. Diba lang? And of course, kung sa isa ka relasyon, especially sa mag-asawa, kag bana na, dapat ang patience mo sangkaron mo gid, mga ka-K5. May ara na gani, di ba, no, kung mag-away sila, iba na nagapaliwa-liwa, or may certain conditions sila nga, hindi kita na magtulog kung hindi kita mag-okay-hay. Di ba lang, mga ka-K5? Okay, mas manami gid man niya kung normal ang away sa isa ka relasyon. Pero kung constant siya or halos adlaw-adlaw na siya, oras-oras na siya, wala na gid kamo nagahangpanay, wala na gid kamo gaintindihanay sa mga ka-K5 naton. Tilain na nga istorya. Then, it's a toxic or red flag na nga klase sang relasyon. For example, sa relationship ninyo, subong bilang magnobyuhanay pa lang, o kag mag-live-in partner, amo na nang nakitaan mo, duwa-duwa ka na, basi hindi ka mong para sa isa kag isa. O kag basi himuon niya na pa na sa imo, lala pa kung mangin kasado na kamo. Alang-alang na kita magpapakot-pakot, sige. Sunod na lang kayo Sabado sa mga ka-K5 naton. Mambings, PSJ bo nag-apas disang reaction. So, managtulog ka na da, Mambings. Bali, Sir Sald, buko yan. Ang bali ako yung mag-away kami kag nagabarak ang baba ka partner ko. Nagalakat lang kuya kag magpaliwaliwa. Amo yun, no? Ito pala, tawag na, no? Damo sa mga babae, abi, or sa mga asawa. Kaya for example, mag-away, very ba-ba, no? Na mga ka-K5 naton. May sa mga bana, malikaw na lang. Mangita lang to sang lugar, magpulo pa negarilyo to, kung mag-setting-setting to. Pero, you have to understand man, ano ba lang ginakasungguran or ginakaakig sang tawag na, no? Sang imo, dara nga partner, mga ka-K5 sa imo. Valid ba lang? May karason-rason ba lang kung wala sa lugar? Kung for example, may sala ka, patunon mo and improve. Hambalon mo sa iya nga hindi na maliwat sa sunod. Sorry, gid. Kung tawag na, no, na-offend ka sa amo ni nga ginhimo ko, then maybe I'll be better next time. Diba sa mga ka-K5 naton? Maghihintay na lang na ikay
Sige, sa mga K5 naton, ginakolabos agad kita sang oras, ha? Balik Sir Niel Bayaran, yes, that's true. Mga matured conversation kita na sa phone. Oras, alas 9:05 na sa gabi. Thank you so much for being with me for 2 hours, mga K5. Thank you so much sa mga listeners natin sa K3 News FM Miagaw. Dara kay Kuya AJ, K3 News FM Laganes, dara sa 2nd District kay Kuya George. Dara man sa may K3 News FM Kalinog with Kuya Japon. Sa Shore FM Dumangas kay Sir Tib Moreno. Dara sa may Pasig City sa technical side kay 5 Edmore Liquinia. And of course, dara man kay Sir Herman Lawrence, dara sa may Sara, K5 News FM Sara sa Quinto Distrito. Dali sa Master Control, kay K5 Andre Fred Lapasor. Halong mga ka-K5 ha. And of course, enjoy the rest of your weekend, especially sa mga nagatrabaho or wala sang trabaho gali tomorrow. Sa mga government workers naton. Kasi syempre, Sabado, Domingo, ginang ila sini nga pahuway. So, for example, may mga obligasyon pa kamo bukas nga daw, temprano pahuway. Hindi ka mo mag-doom scrolling sa social media. Sa paniniwala. Good night, good night. Kay Tita Rana Mapa, Ma'am Veronica, Ma'am Maymay, Ma'am Kaykay, dara sa may Reza Lapus, sa Decamay. Daraman kay Mami Immaculate, kay Sir Cliff Acosta, kay sa Acosta family, kay Ma'am Antonina Manaay, Sir Ricky Manaay. Sa mga, sa listener ko gali dara sa Life Bank, na-mention na niya last time mo, pamatigid siya ko nun sa akon. Daraman sa may, sa Light of Glory. Ano to nga, ipangalan niya man, kamusta dara? Always di ka nun nagatutok dari sa aton yung pagpangalagad kay sa akong programa. Oras, alas 9:07 na sang gabi. Ako ang inyo langga, Kim, na laging may patikim. Just call me langga, I'm one call away. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo, K5 News.